Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita. Kag drama sang bumbu radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati. Kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ara na, ginpanganganas ang lalaking baba sang buhaya. Kag makita man ang ngipon sang buhaya nga perti katalom kag kadlagko. O ara, nagpalapit ng babae sa baba sang buhaya. Ginsulod niyang ialawa sa baba sang buhaya. Easy, easy. Crocky, easy. Oh, Samson, nagsinggit siya. tapos gid. Patod niya dunot na siya. Kakalab. Nakalaman siya, Samson. Uy, nagkadlaw siya? Hindi maya ha? Hindi ka na magdangga. Oh, nagngangagid ang buhaya, oh. Oo, no, nagnganga siya, kag naglongo-longo pa. Hindi na siya kuno, Samson. Ang babaye? Ang buhaya. Wow! And the winner is Maria Basa. Wala mano sa buhaya si Maria Basa. Intak yapon ang tanan. Nagatindog yapon ang pasas. Kay wala ko gilampusan ang ulo sang buhaya. Mabuhay si Maria Basa! Mabuhay! Mayadlaw ka kay Pas. Uy, Pedrito. Wow, long time no see. Ati, isa ko abi karon ka kay Pas mo. Ngaw, anong natabo? Ati, amat-amat naman nga nagadamong ako nga kliyente kay ti abogado na kuya mo. Amo gali, Pedrito? Lagting nga abogado o kung ambulansya nga abogado? Ati, bago pa lang gani ko ng abogado.
Gani nga mantiner lang ko ane panghimo sa mga apidabit Nang affidavit of loss bala, parehas ang nadula nga mga kahita, mga cellphone, kag kung ano pa nga nadula sa mga senior citizen. Ati maayo mo na. At least, abogado ka na nga pure. Amo. Kuna mo, mahimo na ako nga makasugilanon sa bata mong si Vicky. Pedrito, ang aton hinambalan, makasugilanon ka kay Vicky kung masabat mong akong 3 ka pamangkot. Ha? Kabalo ka, Pedrito. Ang akon anak, maalaman ina, kang makaibalo siya maggamit sang iya ulo. Na. Te, paano abi ko ng isa ka bilyonaryo, isa ka kurap? Wala kaso, basta bilyonaryo. Ay daw sa kurap ka man bala kakaipas mo. Daw pariho ka kurap sang mataas nga opisyal sang bilibed. Ako ya kakaipas, isa lang ko ya kabugado, pangula ko na ginapabayan ang ako nga grado, kag wala ko nagabakal sang grado kag kudigo. Ati maayo ko na mo. Kag ako ya Pedrito, bisan amo lang ako sini. Apang makaibalo man ako sang maayo o kung hindi. What is right, what is wrong. Aba. Kag paano si Vicky kakaipas, ha? Ati okay lang na siya kung mamana siya sang bilyonaryo. Nga pwerte man ka kurap. Gusto o kung hindi. Ate, kwan kakaipas, ay sa katawo, hindi mo pagpapilion sa sitwasyon nga wala sa palagyuhan. Kay ara siya sa tunga sa nagasantikanay nga bato. Uy, daw sa abogado ka nagid kung maghambal, Pedrito. Pero ara ka sa sitwasyon nga ina. Amo ina nga kinahanglan nga makaluwas ka gid. Kag amo na ang obligasyon sang isa ka abogado. Kinahanglan, luwason niya ang iya kliyente by hook or by crook. Kung ikaw ang iya abogado, anong buhaton mo, Pedrito? Kapo sila, sa laon ko middle name niya para hindi sa makabaton sa sapina. Uy! Sa sila, may panahon na makapalagyo nga ako nga kliyente. Meanwhile, magpaliwaliwa lang siya dito hasta magkambyo ang administrasyon kag ang presidente na magapungko nga amigo niya. Uy, correct! Uy, hala. Sikap man ining nakita ko nga nagaluhod sa atubang sang altar. Kag nagapangamuyo siya sang taimtim. Ay, abaw, taimtim. Ano ay hanang iya ginapangamuyo man? Ano? Nagapangamuyo siya nga madaog sa luto sa Disyembre nga ini. Aber, pamatian ta, abi. Diyos ko, wala ako sa may ginapangayo sa imo nga Paskwa. Kundi nga si Albina kag si Tagoy, maghangpanay na. Uy, si Alvina kag si Tagoy ang iya nga problema.
Masiglo na ang ila pag-inaway, apang wala gihapon matapos. Wala man ako sang paboran, bagod nga mapierde man ako sa eleksyon. Ang mahimo ko na lang, kapan-kapanon na lang sila nga duha. Bawdo sa magago ako. Mabatyag ko, daw sa ginahigtan nila ako sa liog. Kag nagapasugot na lang ako nga butungon bisan diin. Kag ginaamo nila ako sini Diyos ko. Nusi balasi. Sino ba sila? Sa tiyon nga ini, ako ang masunod. Kung mag-away pa sila nga duha, kinahanglan ipapriso ko na lang sila. Tanawon ko kung may mahimo pa sila. Amo ning ginatawag nga New Year, New Fear. Ay, kurik! Mati ko aday radyo Base may matahom na subo nga balita. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED light, flashlight, sticker sa mubo radyo, kag wala malansang sa isa lang ka istasyon. Hello! Ini naman si Inday Badiding nga magahatag sa inyo sang tips of the day. Ining tips nga ini, halin sa mga guys, para ini sa mga girls. Oh, ari naman siya. Ang mga lalaki, wala nagapamarbas ang ila legs. Gani, hindi ka mo magreklamo, girls. Correct. Kung nagsiling kami nga hindi ka mo tambok, believe us. Aba. Bisan ano pa ang itikal sang inyo ex-boyfriend, ang inyo ex-boyfriend wala-wala gid. Correct naman. Nga hindi ka magpati kung nagsiling kami nga you are beautiful. Why? Oh, why? Abay! Mapapretend ka mo nga ma-break, pagkatapos masiling ka mo nga relax, joke lang. Paminsar anay ka mo sang maayo, kay base maghinulsol ka mo. Ala. Aba. Wala kami alabot sa mga guys pareho kay Justin Timberlake, Colin Firth, Brad Pitt, o kung sino pa dira nga guys nga nag-overexpose sa sini nga planeta. Remember, what goes around comes around. Correct. Aba. Amo lang anay inang aton tips sa adlaw nga ini. Ini si Inday Badiding at your service. Babu. Naguntat na siya? Mayong adlaw, insik. Oh, ikaw ka rin, Samson. Nga, ikaw pasyal sa akong store. Kabalo ka, insik. Ginsugo ako ni Kap nga mangayo amot, amot para sa araw?
para sa amon preso nga napatay. Oh, Diyos ko! Bisan isa lang kuno kagatos, pwede na. Oh, 50 na lang ah. Ate, okay ah. Direct ka lang aray ha. Ako kuha kwalta. Ato na siya oh. Okay na ning akon inog-inom. Wow! Balik naman ko diri buwas ah. Kag mangayo amot liwat. Wah! Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa Radio Bombo! Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iya lawas samtang buhi. Apang, kung mayara sang nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor ang pagbalansi sa makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangganabong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, ginsaysay tanan ni Adora kay Manang Sinta kung ano gid ang natabo sa iya, bahin sa iya ama nga si Mrs. Galicia. Kag nakabatsyag sang kaluoy sa iya si Manang Sinta. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Diri ako ginpapanaog sang basi. Nakita ko ang butkon mo. Na ano, ina? Ininang, ginbali ini ni Mrs. Galicia para ko nung hindi ako makapangawat. Ha? Ay nga aman, nagapangawat ka? Apa wala. Ginlubag niya nga akon kamot para ko nung makadomdom ako perme nga hindi na ako mangawat. Ay, oo gali. May ginikanan ka pa? Ay, oo nang. Ato sila sa Bohol. Kag nakautang sang dako ang akon amay kay Mrs. Galicia. Kag nagsiling si Mrs. nga ako na lang kuno ang matrabaho para nga mabayaran namon ang amon utang. 3 ka tuig ako nga nagatrabaho sa ila balay. Apang wala pa ako makaimpas Kadako kuno sang amon utang. Ay, amo gali. Madamo bala ka mo nga magutod? Oo nang.
13 kami kabilog. Kag tinggas tanan. Wala sang patay. Kag buhi tanan. Ako ang kamagulangan. Kag ang amon agot. Siguro, dako na subong. Nakautang ang akon amay kay Mrs. Galicia. Isang na hospital si nanay. Ginoperahan siya. Kag wala kami sang kwarta. Kag amo ato nga nakautang si tatay. Ay, gani nagsiling si Ma'am Galicia nga ako na lang kuno ang matrabaho. Pero kapinta sa iya. Pero kinahanglan makabalik gid ako didto. Kay para nga hindi mapriso si tatay. Kag paano na lang ang akon mga manghod nang Buligan ko ikaw. Ha? Buligan mo ako nga makabalik kay Mrs. Galicia? Hindi ka magbalik dito. Kay basi kung mapatay ka niya sa kastigo. Pero nang Sinta, kinahanglan nga makabalik ako didto. Ang akon mga manghod gagmay pa sila. Kinahanglan nga maimpas ko ang akon utang kay Mrs. Galicia. Agod nga wala na sang malain na matabo sa akon amay Kung ara lang si tatay, bisan paano, makakita siya sang paagi nga mabuhi kami. Kung wala siya sang trabaho sa uma, nagapanginha siya. Kag ginabaligya niya ini sa talipapa. Amo gali? Oo nang, pigado kami kaayo. Kag amo ina nga nakalambot ako diri. Kung maimpas ko na nga akong utang kay Mrs. Galicia, mapauli ako sa amon sa Bohol. Kag matuon ako sa paghimo sang banig kag alat. Maayo man ina. Pero madamong mabulig sa imo diri Adora. Pero nagsiling si Mrs. Galicia nga wala kuno sung mabulig diri sa akon. Kag dason ipapriso kuno niya ako diri. Ay, nang hindi ako maluyag nga mapriso ako diri. Mapauli pa ako sa amon. Gusto ko pa nga makita nga akong mga utod. Akong mahibalo sa imo. Diri ka lang sa akon. Magbulig ka sa pagpulo panilhig diri. Kay balo ka, nagasakit ng akon hawak Ate, oo nang Sinta Manilhig na lang ako. Sige. Ara sa haliging silhig ho, kuhaa lang. Ate, oo nang. Ato na siya. Ay, abo, Diyos ko. Makaluluoy man ka bata. Hindi ako makahibalo. Kung sa ano niya na antos, ang ginhimo nga pagkastigo sa iya sang iya nga ama. Sobra naman ang babae nga to. Ano siya? Wala sang kaluoy? Adora, may kantuan ako. Oo nang Sinta. Kag samtang wala ako, ikaw ana yung magbantay sang tiyanggi, ha? Kagamitang mask nga ini, Para sa anong mask nga ina nang? Para protection, nga hindi ka malatnan sang balatian nga COVID. Sige na, isuksok ina, samtang nagabaligya ka diri sa tiyanggi. Kag kung may magbakal sang tinapay, tag 5 ka pisos ang kada isa, ha? Oo nang. Pila ka na gani ka tuig? 17 na ako nang. Abo gali. Ate, sige ha, malakat na ako. Kag isuksokid ang mask nga ina. Oo nang. Maayo nga may mask siya. Para bala nga hindi mahadlok siya mga bata, ha? Kag matabunan ang malaway niya nga pinalian sa guya. Ay, naluoy gid ako sa iya. Kinahanglan nga buligan ko siya.
Tungod sang kaluoy ni Manang Sinta kay Adora, ginbuligan niya ini. Siya ang ginpabantay sang Tianggi, kaginhambalan siya sini nga magsuksok sang face mask. Sa pagpadayon ko pagid. Nang Sinta? Ari ka man. Cherry, day, may kinahaglan ako sa imo. Ano ina nang Sinta? Nagatrabaho ka pa bala sa DSWD? Aba, oo. Nagatrabaho pa ako dira subong. Ay nga aman, Chay. Anong mabulig ko sa imo? May gusto lang ako nga pabuligan nga bata. Kag ikaw na dumduman ko. Sa imo ko siya idangop. Nagapang idaron pa lang siya sang 17 anyos, day. Ano ba lang natabo sa iya? Biktima bala siya sang rape? Hindi. Biktima siya sang iya mapintas nga amo. Hindi isa kamid ang pagkabig sa iya, kundi isa kasapat. Wala siya sang tinunan. Naglaya siya sa iya amo. Kag karon, wala siya sang maistaran. Kag wala sang bisan sino nga mabulig sa iya. Kung akong pamangkuton, day, ginhingalitan siya sang iya agalon. Agod nga mapwersa siya nga magtrabaho sa iya hasta sano. Hindi bala, isain na kadako nga sala sa pareho mo? Aba, ho. Ay, ho, gali. Di na balang babae nga ina? Ato siya sa balay. Dito ko siya ginpaistar. Kung gusto mo, dalon ko siya diri para nga mahambal mo. Kag kung ano gid man, mabilin ko siya sa imo Diri bala sa puder mo, day. Tubtob nga makapauli siya sa ila lugar. Aba, oo. Pwede man ina. Ari man gani diri sa akon puder ang duha ka bata nga biktima sang rape. Ginpahog sila nga patsyon kundi pagbawion ang akusasyon sa ila. Amoy na nga ginkuha ako sila, Chay. Kagindangop sang temporary diri sa DSWD. Salamat kon amo, Cherry. Ikaw gid ang nadumduman ko. Nakahibalo akong mabuligan mo gid si Adora. Kay ti trabaho mo ini mo. Aba, oo nang Sinta. Dala lang siya diri Kagluyag ko nga mahambal siya para nga matalastas ko ang tanan. Adora, day, hindi ka magkahadlok. Hinablos ko sa pakadwa si Cherry. Kag isa siya kaalagad sang ahensya sang gobyerno na nagabulig sa mga bata nga pareho sa imo. Hindi ka niya pagpabayaan Madamo na siya sa nabuligan. Gani nakasiguro ako nga buligan ka niya. Kag masilutan inang ama mo nga daw sa tigri ang batasan. Maganda ka ha? Kay dalon ko ikaw sa iya karon sa hapon. Oo, nang. Nakita ko sa imo nga nahadlok ka sa imo ama nga ina. Hindi ka magkahadlok. Magsalig ka lang. Nga tubtub-ari ka sa poder sang akon agency. Wala sa matabo sa imo. Kag nakahibalo ka na sang imo buhaton. Pero paano kung matabuan nga wala ka, Miss Cherry? Hindi ka maano diri. Patiha ako, Adora. Mag-ooperar ka lang. Sunda lang ang akon ihambal sa imo. Naabtan mo ang amosina. Bangod nga wala ka makahibalo, nga may mga ahensya nga nagapanghapin para sa imo. Hindi na dapat nga matabo sa imo. Kag kinahanglan, bayaran sang imo ama ang tanan nga kalakasan nga nabaton mo sa iya. Ang tanan nga kalainan, may katapusan, Adora. Tandaan mo, ina.
Matuod, Jerry? Natultulan mo na ang Mrs. Galicia nga ina? Oo, nang Sinta. Maapos man lang Ginpangita ko siya sa telephone directory. Uti, nagpakilala ka nga katapo kasang DSWD? Nagsiling ako. Nga manugbaligya ako sa rematado nga duta. Kag barato lang. Nagsiling man siya nga makikita ako sa iya. Kag makikita ako sa iya, buwas. Kag makibot gid siya. Kag kun ano giman ng Sinta, makakwarta diri sang dako si Adora. Apang kinahanglan nga mahanda akong tanan nga akusasyon batok sa iya. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabian sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpunsang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang oras Dugang nga impormasyon angot sa balot. Road Santo safety pa sa tips publication. inabinakon Ang holiday balot season suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Subo nga holiday season, madamo ang nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Tsekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kunyara sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sa pamilya kung nakainom ini sa makahulubog na ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang naga-drive kangay sang paggamit sang cellphone agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon
akon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 katuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalik. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong duham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo.
Kag karon sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad. Natingala si Joshua nga ginapamangkot siya ni Ramon kun bala may babae na siya nga naluyagan. Apang wala niya ini ginsugiran. Ginsugiran naman ni Sonia si Lalaine nga nakahambalan niya na sila nga duha sang iyabana. Kag nagpanugid si Ramon nga may naluyagan na nga babae si Joshua. Gusto gin ni Lalaine mahibalaan kung sino ang babae nga ina. Apang ginhambalan siya sang iloy, nga hindi siya magkabalaka. Kay himuon gid sang iya amay ang tanan nga paagi, para nga mapamana niya si Joshua. Sa pagpadayon ko, Randolph, malakat kita. Ha? Din, Lalaine? Upod nga bala sa akon. Kay kinahanglan ko ikaw para nga magpayong sa akon. Ngahaw, dito naman kita makadto sa Kianpet? Ang pakaisa mo? Nagsiling na gid ako nga hindi ko siya pakaisa. Dali na. Malakat na kita. Kag didto kita maagi sa balay ni Mrs. Marta. Kay basi bala kung makita ko siya didto. Ngahaw, ano kung makita mo siya? Habuyon mo naman siya sang bato? Kung abuton ako, buhaton ko ina. Habuyon ko naman siya sang bato, kag ipot sang manok. sa mga bulak sa garden ni Mrs. Marta. Ginaatipan ko ini sang maayo. Gani nga manami pagid ang ilang nga pagtubo. Ay, malipayon ako diri. May garden, may balay nga balay gid. Matinlo, kadason, madamo sang kurtina nga may lace. Ay, kuntani, may balay man kami ni nanay nga amo sini. Nga kami lang ang naga-istar. Wala sang lalaki nga nagabisita kon gabi. Amo gid nang ako nga ginahandom sa bugos ko nga kabuhi. Wala sang surge nga nagasakit kay nanay. Kag si nanay, hindi na magpahubog. Pero sa subong, malipayo na ako. Salamat kay Mrs. Marta. Ginkuha niya ako nga maid. Kag wala na ako sang pangayoon pa. Kag dason, may abyan ako. Si Joshua. Wala siya nagapakanubo sa akon. Apang talagsa ko lang siya nga makita. Pero kung makita ko man siya, sa simbahan lang. Kag nagasugilanon siya sa akon. Ay, salamat. Happy na ako sa kahimtangan ko subong dili sa Santo Bernardo. Hay! Ba? Si Lalaine? Ara siya sa piyang kadalan? Kag ginapayungan siya sang iyaboy nga si Randolph? Hoy! Palapit di ha? May ambal ako sa imo. Ano, ina? Palapit di gani. Ano ka pungol? Oo Ara na ako. Lalaine, ari na ako. Anong ihambal mo sa akon? Hoy, hindi ka magkadto sa simbahan kung Domingo, ha? Ha? Bing, ngaaw.
Maid ako ni Mrs. Marta. Kag kundiin siya, ara man ako. Magpangita ka sang paagi nga hindi ka makaupod sa iya. Pero hindi pwede, ina. Maakig siya. Kag nga maakig siya? Hindi makapangamuyo sa mayo ang mga tao dito sa sulod sang simbahan. Kay man, ara ka nga makasasala sa tupad nila. Wala man ako sang ginabuhat nga malain. Dito man ako nagapungko sa likod. Bisan pa no? Hindi ka dapat nga magkadto dito. Kag huugali ha? Hindi ako maluyag nga magsugilanon ka kay Joshua. Nga aw. Basta hindi ka lang magsugilanon sa iya ah. Hindi siya bagay nga magsugilanon sa imo. Apang nagasugulanon siya sa akon, Lalin. Hindi ka magsabat kung hambalon ka niya. Basi maglaom siya nga bastos ako. Bastos ka gidman? Amo ina nga hindi ka magsugilanon sa iya. Kung makita mo siya nga nagapalapit, magpalayo ka sa iya, ha? Anbet, magsulod ka na sa balay. Mrs. Marta? Lakat na. Oo, Mrs. Marta. Nga ginpahalin mo siya, kaya nagasugilanon pa ako sa iya. Hindi ako maluyag magsugilanon sa iyo sa Anbet. Tungod bastos ka. Ano? Oo. Magaling ka na. Kag sa liwat, ha? Hindi ako maluyag nga makita ka diri sa akon og saran. Ginaatipan gid ni Anbet ang akon mga tanom sa amon garden. Sang hinali lang, gintawag siya ni Lalin. Nagpalapit si Anbet sa iya. Ginhambalan siya ni Lalin sa mga masakit nga mga sugilanon. Tungod nga batian ko ang tanan, ginhambalan ko si Anbet nga magsulod sa amon balay. Kani amo na lamang ang kaaking ni Lalin, kay ginpapalayo ko si Anbet sa iya. Sa pagpadayon ko, Kung hindi ka lang tigulang, makatilaw ka gisang masakit nga sugilanon sa akon. Halin na! Dali na, Randolph. Papauli na kita. Oo. Dahil Lalin. Buisit nga tigulang. Hilabti, ragid. Dahil Lalin. Daw wala ka chance nga mag-champion, ha? Hipos, Randolph, ha? Nagainit na lang ulo ko. Basi kung ikaw kung maukpan sang kaakig ko. Agoy. ato na sila, Anbet. Amo gali ato ang imo nga pakaisa? Oo, Mrs. Marta. Akig siya sa akon. Bangod nagahatag kuno ako sang huya sa ila. Hindi siya pagsapaka. Masabi ko siya nga makita sa simbahan. Kaupod niya ang yailoy kagamay. Ang mga tao nga mo sina, hindi dapat sapakon. Palayo isla. Nay? Nay? Ari na ako, Nay! Wala di siya. Daw mainit ang ulo mo, Ami. Di na si Nanay. Si nanay? Nagpaliwaliwa to ya.
Naabtan ko ang ginbili na niya sa aton kasilingan ng akon duwa ka manghod. Kag nag-upod siya sa amiga niya. Nag-upod sa iya, amiga? Diin siya nagkadto. Nagpaliwaliwag gani. Kasi kung nagtanaw sang sini. Nagtanaw sang sini? Wala ka na bala sang buhaton? Kundi sundo na nga akong ginahambal, Joshua? O ano? May kwarta ka da? Magbakal ka na sang bugas? Eh wala ka tadari sang pagkaon, ho? Apang may kwarta ko nga ginatag kay nanay. Parang ibakal sang bugas kag sudan. Kag para na to sa isa ka semana. Gindala niya gani. Gindala niya ang tanan nga kwarta nga ginbilin mo. Kag amo man ang kwarta nga ginhatag mo sa iya para sa aton nga pagkaon. Gindala niya? Ara ka naman. Kainam pa nagutom ang duwa naton kamanghod, do. Magpangita ka na lang dito sa pagkaon, ah. Oo. Malakat ako. Manghulaman na ako sang kwarta sa akong mga kilala. Sige ha. Madali lang ako. O sige. Naganoan naman si nanay man. Nga ginubos niya dalang kwarta nga para sa pagkaon namon. Pagsalin sila kadto. Kabay pa nga makahulam lang ako sang kwarta sa akong kilala. Kabay pa tani. Kaya kung hindi, magutman ang akong mga manghod. Si nanay na ini. Kagtungang gabi na kag magpauli siya. Bay, Joshua, nagabugtaw ka pa? Inulat kong imo pagpauli, nay. Di ka magalin man? Nagtanaw kami sang sinis ang akon mga amiga, ah. Kag nagtanaw ma kami dayon sang banda sa plaza. Mayo eh. Ami? Nagtanaw ka siling mo sang sini, nay? Kag nagtanaw ka sang banda? Huh, grabe ba? Wala gani kami sinagabuhat ni nung Joshua, ha? Ikaw yan nagahimo si nanay? Nagano-ano kay mo yaman? Sa baylo nga bantayan ng mga manghod namon? Ikaw yan nagadinalaga ka? Samtang kami ni nung Joshua, nagabaka-baka sa pagtrabaho? Kag ako ho, lantawa. Nagakadunot ng kamot ko sa pagpanghugas ng pinggan sa kalanaan nga ginaubrahan ko para nga makabulig na sa pangabuhi naton. Apang ikaw yan, nay? Anong ginabuhat mo? Nagkasagad kay mo yung upod-upod sa paglantaw sang sinis sa mga amiga mo. Kag gindala mo pang amon inugbakal sang pagkaon. Wala ka gidya nagbilin. Ami, gusto na ina. Hindi nung Hindi na dabla pagapini si nanay. Hindi niya buluhaton sa isa kailoy ang ginabuhat niya sa aton. Hindi na bala ka mo magpangakig sa akon? Nagapaliwaliwa lang ko, ah. Bangod kung hindi ko pagbuhaton, ina, mapatay ako sa kalisod sa natabo sa inyo amay. Ay, wow! Duha ka tuig na balang nagligad, nay, nga napatay si tatay. Sugod sang matiruhan siya bangod sa pagpanguna sa strike nga natabo sa planta. Apang madamo ka pa sang anak, nay. Madamo pa kami nga nagakinahanglan sa imo. Apang sa baylo. Anong ginahimo mo yan, nay? Sugod karon, hindi na ko yan maghatag sang kwarta sa imo. Hindi ko na paghihatag ang sweldo ko sa imo. Hindi na gani ako makabakas ang bago nga bayo. Bisan pulos na nasursihan ang bayo ko, ho. Bangod ginahatag ko sa imong tanan ko nga sweldo, nay. Para nga ibakas ang kinahanglanon naton diri sa balay. Apang anong ginabuhat mo, nay? Ginaubos mo tanan gasto. Wala ka ginagapaminsal sa amon diri nga wala kami sang makaon. Gusto na ina, Ami. Sige na, magtulog ka na. Basta Amo inang tandaan mo, nay, ha? Hindi na kuya mag-intrigar sang sweldo ko sa imo. Hindi na! Joshua, nakabati ka sa ginhambal sa bangod mo?
Makabatas na siya subong sa paghambal sa akon sang amo sina. Kay ti, mabakod ng iyatulan mo. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Fire safety tips. Mga bagay nga dapat himuon agud malikawan ang sunog samtang nagasilibrar sa pagsug-alaw sa bagong tuig. Bantayan ang mga ginaluto, ang mga sebo nagikan sa mga ginaluto nga pagkaon para sa New Year ang mahimo nga halinan sang kalayo kag magatugas sang sunog. Ang pagpalayo sa mga bagay nga madasig dakpon sang kalayo nagikan sa ginalutuan kag pagbantay sa mga ginaluto ang importante suwong nga New Year. Check yaron ang mga suga kag wires. Ang pagbutang sa mga suga sa mga balay kaangay sang holiday lights kag mga decorative lightings kaangay sang festive string lights ang manami para sa New Year. Bangod makaisa lamang sa isa ka tuig nga makabutang sang holiday lights. Ang mga wires, plugs, kag bulbs ang mahimo nga naguba nga wala nato ni baluan. Gani dapat nga check yaron gid ini antes pa man butangan liwat agud nga malikawan ang short circuits kag fire incident sa tion sa pagsugata sa bagong tuig. Itugyan sa mga professionals ang paggamit sang palupok. Dapat ang mga fireworks ang gabiton lamang sang makaibalo sa paggamit sini bangod hindi na masadya ang pagsugata sa bagong tuig kun mayara sang gindala sa emergency rooms bangod na samaran gikan sa paggamit sang palupok. Kun luyag mo nga mangin safe ang imo pamilya kag mga palangga sa kabuhi subo nga bagong tuig, mahimo man kalikawan na lang ang paggamit sang palupok. Angot sa balot, santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas.